Western Visayas, bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Kay ngaton pinalangga nga syudad sang Bacolod, the City of Smile ang aton dutang gingmatan. Welcome na naman sa bagong edisyon sa atong programa kag palatuntunan Tigbatas. Kaupod sa inyo Tigbatas, inanak sang balhas kag paghimakas. No retreat, no surrender, Tigbatas, Marlon Solidom. Nagalantaw kamo sang serbisyong Tigbatas diriya, Aksyon Radio. Sa aton nga mga viewers diri sa Facebook live sang Aksyon Radio, diri sa Bacolod, Negros, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kadaygan sang kalibutan. Manti kitanon kita, bation kita, makita via FB live, Facebook, sa bugos sa kalibutan, sa tanan nga mga areas nga may Facebook kag Wi-Fi connection, sa North Pole, South Pole, dalumduta, lamang dagat, lamang lamang lupa, basta may Wi-Fi connection, makakakita ka mo sa aton palatuntunan kag programa. So, salamat sa aton 61 tanan ka mga barangays nga nagapamati, nagasunod sa aton, ang aton butanan, hangkilan, ining aton innovative, mayo nga leader sa siyudad sa Himamaylan, amigo ko na, Mayor Raymond Tongson. Bangod sang iya maayo nga liderato, maayong of course ihimplo bilang isa ka role model, nagtinad, nagsangkad ang Himamaylan City, nag-uswag, no? For the longest time stagnated ang Himamaylan, dorman kung sa mga kwan pa, nagtubo. Bangod sang iya, of course, maayo nga liderato, kwan man mo, bukas man sa pagbago, nagtinad ang siyudad sa Himamaylan. Of course, ginatamyaw ba naton ang anay congressman, kagkaroon vice governor sang provincial government, o probinsya sang Negros Occidental, the vice governor Jeffrey Ferrer, matapos ng iya term. Actually, may harap pa sa isa ka term mo, kaya 2 terms pa lang siya, but according to some sources, magabalik siya sa iya dutang gingmatan, 4 distrito, kaya ang iya pinalangga nga tiayon kay ispusa, Ma'am Yuyet Ferrer, magagraduar na sa iya termino bilang the last and final term sa iya pagka-kongresista sa 4 distrito, magabalik dito ang iya ispuso kag pinalangga nga bana nga mong sang una dira ang congressman, 3 ka termino man, the former congressman and now incumbent vice governor. In short, hindi pagtapuson ang katatlo nga termino bilang governor, pagkatapos sa congressman to, just in time matapos si Lacson, Bong Lacson, siya 3 term, laga na governor. Kahit isang nagligad, naglaga na sa mo, a hairline lang ang abansi. Tumad kagamay. Silang gaya sa iban, statistically, tayo sila mo. Nevertheless, tapos naman to, why naman kita mahimo sina, let us not cry over spilled milk. Pero di makabalik na sa dalagan, dason nga eleksyon, 2028, hubin pa man ang aton vice governor. Former congressman, now vice governor, of course, Jeffrey Ferrer. Ang aton butanan, undefeated congressman sa siyudad sa Bacolod, he is now in his 3rd and final term, pero sa gihapon sako kag ma-busy man, may mga politiko that during their final term ay ban gatamat na, ay ban gani way nagapanghatag donasyon, manti masiling tapos naman term ta, iban gatinamat siya tapos naman way naman ta kontra. In short, ang ilaya serbisyo pakita-kita, ang ila serbisyo tungod kay may eleksyon, pero may mga politiko that regardless election or without election, final and last term or bag-o lang nga termino, may kontra o kun wala,
gaserbisyo ya sang padayon amunang congressman naton diri sa syudad sa Bacolod, Congressman Greg Gasataya. When other congressmen during the recess are there and here, they are abroad, bakasyon kay tiyan mo man lang ng time nga makabakasyon ang mga kongresista, yet ang congressman sang syudad sang Bacolod, the undefeated, ara iya giserbisyo kagatrabaho, ti kita nyo social media da padayon libot, diba? Amo na nga waya kaperdian, this is the only congressman or politiko in Bacolod who wagid kaagiya perde nga. Why is it people are keep on voting for him? Why is it Bacolod non Ciudadano keep on voting for Greg Gasataya? Nga, tungod kay maayo sa serbisyo. May kontra kung wala, man may mga isa sa mga flow, no? Sa mga politiko, amo niyay, happy morning man. Aray, kung wala kontra, dayo na nila tinamad. Nga layo pa man tong eleksyon, total way man kita kontra, kaya paida. Way man ta kontra. Kung may kontra, dasig pa sa daludo magserbisyo, kay may kontra mo, may political threat. Bla? Amo to during pandemic, ang iba na nago, ang iba na napakita, kay abi nila way kontra, ay Diyos may kontra gali. So, performance sila during pandemic, mangin basis to, sang pagbuto sang tao sa ila. Amo na siling ko, if you are really to public service, eleksyon man o kung wala, serbisyo ta. Amo na si Congressman Greg Gasataya. Ti Kong, mayong ogto dira sa imo, kay sa imo staff dira nga nagapamati subong sa aton 12 ka mga konsyales, sa aton vice mayor, kag ang aton pinalangga nga mayor, Mayor Albi Benitez, sang syudad sa Bacolod. Okay? Again, I would like to reiterate, ang aton programa, nakaangkla niya ay si Kagawad Louis Tanyada, gali o, nag-text ako. Kagawad, may agada. Din ako. Aray, ang sadsaran sang akon programa, siling ko nakaangkor iniya sa premise nga why na ya politika, why na political color, dayawon tang dapat dayado doon, dapat munuhon ta, dapat munuhon. Let us give credit where credit is due. Kung ikaw ay dapat takos dayawon, dayawon ta. Kung may dapat di munuhon, di munuhon taman. Why ni politika ding aton tapos ng eleksyon, serbisyo na lang ni. Kung sino yung madalagan da son nga eleksyon, bahala kamo sa inyo kabuhi. Basta for now, ti trabaho tanay di ba? Ti sige. Now, mayong ugto mandira sa mga kapitan kag nagatuyo nga magadalagan kapitan sa palabuton nga barangay kag SK election. When is that? That will be held on the last Monday of October of this year. Okay? Ti prepara na kamuda ang isa dira nga may tuyo nga magdalagan. Actually ginatulod ni sa mga taga barangay 22 da si sala ko ni permi mo 22 si Mark Abancio daw ginaistoryahan dira subong sa kapiyan nga ginaduso siya nga magdalagan barangay kapitan ti imo na diretso kag ti kabalo man na sa siguro sang pulso da sang daya barangay na kay ti balo ka mo ang mga tao da mabalaan mo man na kung acceptable ka kung hindi bangod sa mga palibot mo nga nag-istoryada, nag-marites mo, nga ti dalagan kay mo niya mo to. Ti isa da nga nagaduso, ang mga pumuluyo da nga mga dalagan. Barangay 16, 2 days ago, ara ko da sa Barangay 16, ginaistoryahan da si Toto Ed Espinosa. Actually, ang hambal nila kuno, kapitan, ginamba istoryahan, pero may banda gambal, yung ti kagawad, lain na kung ang tao ang nag-istorya ka nagaduso sa imo. Sansa, ikaw yan nagaduso sa imo kung galingon. Toto Ed, no? Kung nanuman nga pwestong dalaganan niya, importante may mga grupo da nga nag-istorya ka nagaduso sa iya. Dili man sa barangay Mansilingan, matunog man ang ngalan sang purok chairman nga si Irene Araneta.
ambot ang bana siguro related niya sa kay First Lady Araneta. First Lady Irene Araneta daw magapapili man kagawad dira sa barangay Mansilingan. Although layo pa man to, pero the fact nga ginaistoryan ang ngalan mo sa kapihan wherever there are people who are converging, negatipon da, isa na nakabutang. Kaya kung wala ka ginaistoryahan, Butsilingon, wala ka na asim. Di ba? Wala ka na asim mo, wala ka na ginaistoryahan, pase ka na, nagligad na, wala ka na dalit. Pero kung ginaistoryahan ikaw, Butsilingon, may dalit pa. Okay. Now, karon ta lang na tamyawon ang iban nga mga amigo ta nga may interest kag may intensyon nga magaboy sang ila tantanan nga kalo sa patag sang politika. Si kagawad lubi po apo tanyada do imuon ta pakakagawad artista ba do magapapili man luat sa barangay Panukoy kagawad no retreat no surrender man nimo. Okay? Regards na kay attorney Tanyada Marvin, isa man sa mga hangkilan, lagting nga abogado diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Sang nagligad nga adlaw, may ara to, subong ko na yesterday, dira sa may Malabon, sa may Malabon, ay about ging konfiskar ang 135 million nga agri-products. When we say agri-products, samo, may munggo, may ara sibuyas, may ara ahos, agri-products, 135 million nga agri-products ging konfiskar sa isa ka storage ka warehouse ging tago, believed to be smuggled agri-products. Kung nagasunod ka mo sa Facebook, social media, padayon ang hearing dira, investigasyon sa House of Representatives, no? Sa Kamara. May ngalan nga nagagwa dira nga si Leah Cruz nga sa nagligad nga pila ka tuig, nagwa man ning ngalan niya nga siya man ang involvado sa smuggling. Nagwa naman ngalan niya whenever there is a scandal relative to smuggling, particularly, to be exact, sibuyas, ang ngalan ni Lilia Cruz nagagwa. Yawan sa kastigo to castigate sa committee hearing. Ang lain, kay may mga farmers to nga naguluwagid nga sila agreed parties. Kami ging bakla niya kami, ging pasalig ang moto. Ang ginahimo gali nila mo kundi dito sa farm, ginabakal nila ang sibuyas barato, no? Kaya may mga ang La Union na muning kapital sibuyas province mo, ginabakal nila dito sa barato. Pagbakal nila, storage nila, hindi nila paibagsak sa market. Di kundi ang sibuyas supposedly farm to market. Amo nang may mga farm to market roads ang tuyo sina nga ang produkto sa mga farmers halin dito sa farm dalon sa market. Ang lain kay way kakadtuya sa market, farm to storage ang nagwa. Di kundi there is a shortage of sibuyas. Kung shortage, jutay supply, grabing demand, nagsaka, nag-spike. Nag-spike ang presyo sang sibuyas. Ang muto nga naglabot 500, 400, subong do 280. Kabalo ko na kay halos adlaw, naga-market ako pamakal galuto sa balay mo. Kabalo kita asang presyo. Karon nagkadto sa storage. Amo na there is a man-made artificial shortage of sibuyas. In short, kaluluoy ang mga farmers pagkatapos ang nagaganar, nagakita, amuning mga traders, amuning nagadictate sang presyo. Amunang sining ko, cartel tawag sini. They dictate the prices of basic commodities. Amuning mga unscrupulous. This thing
had been going on for so long na. Pero ang pamangkot, may ara bala nakasuwan, may ara na priso. 2017 pa ni, ging pasa ang isa kalayi nga naghatag steeper penalty sa mga large-scale smugglers. But until now, we have yet to see sa mga smugglers behind bars. Why? Amo na nga siling ko, inisang unscrupulous activity will not prosper and thrive unless and until may ara koneksyon dira sa Department of Agriculture. Amo na nga ging divulged to during investigation kag hearing nga may ara persons or people in the Department of Agriculture nga involvado man kay siling ko, it takes two to tango, nga may mga may mga conduit, no? May mga collaborators ni. Ti kabay patani nga ang aton gobyerno mangin tutuod kag may ara bangkil nga dapat ining mga smugglers ibutang gid sa prisuan, kasuwan gid. Kaya kung hindi, amo man na sa gyapon, we will be repeating history nga ang kaluluoy ay ang mga pigado. Amo ginapermi, no? Kaluluoy permi ang mga tigbatas, no? Ang mga kapatas ara sa ilang kas, sa tigbatas arang ugtas kag himakas. Sige. Now, kahapon, sir, hambala ko sir kung komersyal na. Hambala ko komersyal na, basi tapos na? Away pa. No. Kahapon, ang gobernador sang Lanao del Sur ging ambus 3 patay, siya nakasurvive dito sa may Lanao del Sur. Makadto taning gobernador sa project nga ginapatigayon iya sang gobyerno. Si Lanao Governor Adyong, Adyong, ging ambusan siya, 3 patay mo. As I speak, why pa mabalaan kung ano gid ang motibo sini, kayang iya utod nga kongresista nagahambal nga why man ni sila kontra dito sa Lanao. Puti layo pang eleksyon, perte ng ambusanay, di kung hindi ni politika, negosyo, amo man lang niyo personal o kung politika, ang isyo perme, ang rason sang ambus, pinatsanay, maayo na lang diri sa aton sa Bacolod kay minano nga balbalanay sa eri, daw ay gid naglabot sa punto nga maglinagsanay bala, bakbakanay pisikal. Isang nagligad ng mga eleksyon, I also engaged in bakbakanay sa politika. Hasta malang failay kaso, hasta malang niya paugay, pero waya naglabot sa muni. Bali, word war lang, sa baba lang sa ere, pero may iba niya nga mga lugar, maperte. Why kaya kabati sa ere, nga nagbalbalanay, patsanay mo, amo nang delikado. Amo nang ang waswasanay kung isa sa media during election, kung isa daw hindi na epektibo. Hindi na epektibo. Kaya nga, balo ka pag-abot eleksyon, campaign season, ang mga issue kung isa gina-recycled malanga, I mean, based pa my experience, amo nang daw nag-paradigm shift na kuya, kasi ko, I have been there for so long, kagway man ta nagdaog, sang binalbalanay, siguro kung sang nagligad ng eleksyon, 2 eleksyon sago, kung kita ng balbal, possibly nagdaog kita, kaya slim lang ang margin mo. Amo na nga siling ko, subong do hindi na epektibo. Hindi na epektibo. Amo na siling ko, mas maayo pa, nga dapat magladlad kita sa atong programa, and let the people be our final arbiter during election period or election day. No? Kaya amo na siling ko, amo na ganing ang atong programa, diri amat-amat naton, ging modify. Makuha na kita, please stand by. May ara kita ng commercial, magabalik si Tigbatas after this commercial.
This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin, pasalubong ng bayan. Joy Dishwashing Liquid, now with Power Bula. Sa Joy, todong linis at tanggal sebo sa isang hugasan lang. Champion Superpower with X-Stain Technology. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basic para nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon. Kapitan si Butsok Arca. Bati ko lang na, ti mayo man kung magdalagan ka para may ara man dira pilian ang tangob, no? The more the merrier. Whenever there are many, madamo ang gidlagan, the people are given choices to make. Kaya kung ay kontra, daway ka pilian. At the end of the day, tao man ang pamakbat, masintinsya ang magulgul da kung sino dalang gulgulan kag kung sino dalang bayawon. Okay? Now, ambot kung pabor ka mo sa tsatsa, kung tsatsa yung saot yati, okay na. Ilbimbo kag tsatsa ng bugi, okay na. Pero what I am saying, ining charter change kidaw mo ni Subong, ang mainit niyang istoryahan dito sa House of Representatives, although hindi man isa urgent, butsilingon, why man yung gina-certify sang ang presidente nga urgent bill o kung istoryahan, kahit self-serving ni siya mo, pero may mga kongresista sa sa kamara nga nagaduso sining charter change. Dugay na ni. Kada bag-o ang presidente, amo ni gyapon ang ginistoryahan permi. Humalin pa niya kay Fidel Ramos, kay
kay sino ni Estrada, kay Pinoy, kay Gloria Macapagal, kay Tatay Digong, karon kay BBM. Ti amo man gyapon charter change nga atong konstitusyon, madamo na kuno sa mga daan nga provision da sa atong konstitusyon kaysa una 1935, if I'm not mistaken, pag dihon sining mga framers no sang konstitusyon, nagbutang particularly ining economic provision sa konstitusyon nga sang una jutay pa lang tong mga negosyo di sa Pilipinas, ang framers sang konstitusyon nagasiling nga dapat ang negosyo diri sa Pilipinas kay kadutaan dapat iya sang Pilipinos. Dapat portihiran gid ang aton interes sang Pilipino, amo na nga waging tagaan sang sang bahin autoridad o kon pribiliyo sa atong kasuguan nga ang mga dayuan, ang mga foreigners o kung foreigners ba lang, hindi taga-aton, makaangkon sang duta diri. Kag kung sa mga negosyo pa, dapat 40 lang sila, sisinta gid iya sang Pilipino to protect the interest of the Filipinos. Ugaling way man gyapon masunod na until 1975, 1987, nga konstitusyon nga ti labi na gid ining mga public nga negosyo like transportation, telecommunication, dapat Filipino-owned gid. Ti sige. Karon nakit-an sa mga nagaduso sini proponents, no, prime movers of the Chatsa charter change nga ang pungsod Pilipinas hindi gid magdilanto. Kung magdilanto man snail pace daw taklong kadasig kahinay sang pag-uswag sang Pilipinas. For what reason? For one simple reason, kay ting mga negosyante hindi man magdala sang ila diri dalagko nga mga kapital investment kay nga hindi ka panag-iya duta ang imo negosyo ka kapital limitado lang. Hindi bla? Ti siling sa mga framers ini dapat charter change ta pero ngaton lang ligwaton ining restricted economic provision in our constitution. Ugaling kay ti may mga malisyoso gid nga mga tao nga once ang konstitusyon na gani istoryahan kag ang pagbaylo siling nila yabaw hindi lang na economic lang subong dugay-dugay na politika. Di kaya ang ilaya gina-refer nga base ang term limit sang mga politiko extend. Ang presidente pwede na makaparilek. Tapos why na sang term extension o why na sang term limit sa aton mga politiko. Why pagani naton mapasa ang political dynasty. Karon hari naman amo na nga nagalang-alang ang iban kay nga baw economic provision na nauna buwas siya lain na siling sa iba niya no lan taon ta kung di ini ang padulungan sini kay hindi man urgent bill ini nga ginasakuan gid nga ging certify sang presidente may mga siling ko normal ini sa kada bag-o ang presidente may mga tao gid kag kongresista nga nagaduso sini kag istoryahan ang konkon kag kunas. Kunas basi bala magwa pain in the ass kita kunas lang na. Sige. Now karon kay ti aton bahin-bahinon ini ang aton isa ka oras agod nga sangkad ang aton maistoryahan sa isa ka oras. Karon ang aton presidente hindi magkooperar sa ICC, International Criminal Court. Kabalo ka mo, ang mga crimes against humanity, usig ina, kung sa Tagalog pa, sa korte, sa idalom sang United Nations, UN. Ang Pilipinas, dito sa tsimpo ni Duterte, nagwa na siya, hindi na kami magpamiyembro sa ICC. Hindi na kami magpamiyembro. Pero, ang UN, ICC, gasiling, yati, bisan hindi ka magpamiyembro,
may ara kami gyapo niya diretso nga mag-investigar kay may mga pila diri ka mga nagkontra kay Presidente Duterte sa politika. Isa na si former Senator Trillanes nga naghatag to sang reklamo sa ICC. Mga presidente nga ging kuan bala may mga sala, crime against humanity, magambal ka crime against humanity during their presidency. May mga abuso nga natabo, may mga ginapangpatay sila, may mga muna mo to, ti pagkatapos sang ilay termino, ti kunon sila i-try sila sa ICC kay kung mapamatud-an sila, mabilanggo gid sila. Ini siya nag-ugat sa tong tsimpo ni Tatay Digong when he launched sining kampanya kontra illegal nga droga. Amo tong iyang kuan gid primordial campaign speech or promise nga siling niya, kung ako magdaog kay halit ining illegal nga droga, I will, siling niya, I hate drugs. I hate drugs. Ti pagpungko niya, siling niya, just give me 6 months and I'll fix the problem. O pagkatapos 6 months, siling niya ba, hindi galing ni hako-hako ang problema, hindi mauntat-untat, nga bisan gani ang moderno sa technology, moderno sila sa armas, equipment in battling and combating against illegal drugs. I am referring to America. Hindi gani makapauntat sini. Good noon in Blasa dito sa Amerika, pwerte man ang illegal nga droga. Di kundi nagsurrender si Tatay Digong, siya hindi ko gid masarangan. Pero during sang iya watch bilang presidente, ginabulubanta nga 30,000 ka mga pumuluyo ang nagkalamatay o kunding patay o punadira ang mga pulisman. Kaya hindi man ang mga adiktos kag puser to nagkalamatay nga to bilang ginatukhang, ginatoktok sa ilabalay kay nagakasapwan ng servisan diin nga hirera. May mga pulisman nga nagkalamatay kaya nga magbato ang mga illegalista, ang mga durugista, patay man sila. Suma total, linibong nagkalamatay. Di, sang presidente pa siya, may ara pa siya immunity. Hindi ni mo makusar ang mapriso, makusar, maput in trial ang presidente. Gingulat lang nga manaog siya, amuna, naging failan siya sang complaint dito kay imbestigaron. Di, ang siling niya sang atong presidente, si Bongbong Marcos, hindi kami mag-operar kung ang ICC, mga investigador, magakadto dire, hindi kami mag-operar. Siling agani iya sang legal advisor ni presidente nga si former Senator and Senate President Indrili, who celebrated his birthday a week ago, 99th birthday 99 anyos pero nagaprograma pa sa radyo, si Indrili, matyagan ko do may pagkamaranhig, 99 years old mo, ang siling niya dapat, kung ang ICC investigators magakadto diri sa Pilipinas, once they land in the Philippine soil, dakpon kag prisuhon, terribly pa siya mo. Ang aton anay presidente, now congresswoman sang iya distrito sa Pampanga, nga si Congresswoman Jim nagimo siya sang resolusyon, kagkaroon ginapapirmahan, nga dapat hindi naton pagtugtan ang ICC nga mag-imbestigar sa kay Duterte dire. Kaya ginapapirma, we will not cooperate. On what grounds? Sa tuyo, kag sa rason, ngayating aton the judicial system is working. By allowing them to investigate, we are admitting that our judiciary here is not good, is not working. Why man nakuan man si may nagfile bala kaso sa kay presidente, di why man? Siling niya, kung ako siling niya, kung ako ang sa likod sina,
Ti nga away nila kung ging filean kaso. Di ba? Ti by allowing ICC to come here and investigate sa kay Duterte, we are tantamount to admitting na way-waay gid ang ato niya judiciary dire na kinanglan patuloy ang korte sa sagwa nga kwan sa kay Duterte dahil ang gid good non action Marlon ga monitor kami di Hututuda Kaptudan Dumanan Roberto Caraballo o ti mayong ugtuda sa inyo taga barangay han Dumanan damo kita dira mga amigo sa Kaptuda amo ni sila mga tricycle drivers nga mga tigbatas man nga nagahimakas katulad naton kag nagapangaraskas okay mabudayan ng ICC magkadto di kay ang atong presidente hindi gid magsugot hindi mag-cooperate kag hindi gid nila mapilit siya ang Pilipino okay ang atong gobyerno kung hindi mag-cooperate sige bawo galantaw ko subong sa monitor direo ang pagbalbal pag-ambos sa kay Gobernador Adyong tatlo gid ka pulis mo sa ma-escort ang gobernador may isa ka pick up sa likod lulan ang tatlo ka pulis siguro iyang mga security aid patay gid baging bunal gid nag-agi sila sa ambush area ambush site wow ara gid sa vantage point gadaan ang mga nag-ambush about patay gid no hospital ang gobernador pero way gid na patay basta gani hindi pa nimo panahon hindi ka gid mapuruan okay now kadto kita karon sa pamulitika unahon naton sa probinsya pagsugod sa aton programa Nobs Barcilio Tigbatas Marlon aside pa Marcos Sr. kag kay Tatay Digong mga presidente wala kaso no sa ICC good AM why kaso si Tatay Digong lang kay balo ka mo ang ginatry lang da sa ICC mga crimes against humanity na balang mga balo ka may mga diktador si Saddam Hussein gani may ara man na siya ging kaso man na sa ICC ang mga diktador bala nga mga presidente nga tapos damo sa mga abuses maging pamatay ti pwede ka na makasuhan ti karon kung hindi ka kung ang korte abi iyasang diktador nga presidente nadlok man kasuhan ng presidente kay yabasi patyon kami they will go to ICC UN tapos mangayo to sang ma-file complaint ti ko makita mapadala na dire sang representante mapadala man dito sa mga ebidensya tapos muna they will conduct an investigation mga crimes against humanity na ang ila ginatry dira sa ICC. Okay, now karon kagina siling ko pagsugod sang aton programa ging banggit ko nga ang aton Vice Governor nga si Jeffrey Ferrer, Vice Governor hindi nabati ko this is subject for confirmation bati ko hindi na siya magpapili Vice Governor this coming 2025 election. Okay? Bati ko siya magabalik dito sa 4th District nga sa diin sang una, 3 sa katermino ng congressman. Ang probinsya sang Negros Occidental may ara kita 7 ka congressional districts. Okay? 3 ka distrito ni ang Negros Occidental. Okay? Ano ina? Amo nang 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th district kag ang Bacolod Lone District. Okay? Now, para ni sa mga edukasyon nato no. Ang Bacolod hindi niya kabahin sa Negros Occidental. When I say that nga kabahin sa ato niya pamulitika, why kita gabuto gobernador, why man kita gabuto dire vice governor. Okay? Although Bacolod ara iya sa probinsya. Amo na nga siling ko, 6 ka distrito, Isaya Lone District. Sa probinsya, ang kada distrito may tag 5 ka banwa kag syudad. Like for instance, sa 3rd district nga sa diin
ang utod sang aton mayor nga si Kiko Benitez, kongresista sa sang 3rd District. Ang 3rd District, 5 ka banwa kag syudad. Ano nang gina-cover sina? Talisay, Silay, Victorias, Ibimagaluna, Murcia. Amo na, 5. Diri, amo man ang iban nga mga congressman. Ang Bacolod, unique. Kaya ang Bacolod, Lone District ang tawag sina. Magamba ka lone from the word alone, kundi isa lang, wayupod, nga ang Bacolod, ang city, amo man ang district. Gets nyo? So, 7 kita ga distrito, 6 kag isa kalong district. Okay? Now, diriya sa, way kita ga pili, gobernadora, way kita kay nga lone district kita mo, lone district. Sa 4th district, ang isa dira ka maayo nga congressman nga nag-agi da sa 4th district, amo ni si Congressman Jeffrey Ferrer. Kanami pa ni sang iya political odyssey, kasaysayan sa iya politika nga he was not born with a silver spoon in his mouth. Why man ni sa political pedigree? Magambal ka political pedigree, why siya nagalin sa pamilya political? May bandera iya nga ti pagbunag sa ilaya, pamilya Montelibano, pamilya yati Lacson, pamilya nano pa. Pagbunag sa iyaya, ang iyaya ng mga ginikanan, ara na sa pamilya. Okay? Makwantanay, antes naton padayunon na yung pagpatpat na konsang sugilano naton. Mga komersyal tanay please stand by, magabalik ang programa Tigbatas. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon. Yapon si Tigbatas, Marlon Solidov, no retreat, no surrender, kaya nagapamati ka mo sang serbisyong Tigbatas, diri sa may Aksyon Radio. Ara na kita sa katapusan nga bahin, sang aton palatuntunan, ginatamyaw naton, Corazon Magallanes, may hapon sa tanan, ang mga viewers labi na gid sa mga staff sang Aksyon Radio Bacolod. At sige, Corazon mayong ugto sa imo. Balik kita sa atong inestudyante siling ko, diriya sa Bacolod ang konsihal daw amunang status no, parehas niya sa board member sang isa ka distrito nga ang sweldo sang board member kag konsihal sa Bacolod parehas lang. Ang sweldo sang mayor sang Bacolod, highly urbanized sang Bacolod mo, kag gobernador sang probinsya, almost parehas. Amo nang ang Bacolod siling ko, kuan siya highly urbanized city, kag amo ning kapital sang Negros Occidental. Diriya nagakadtong mga ali-ali sang ibang nga kabanuanan kag distrito sa Bacolod. Kaya nga, ari diri ang ekonomiya, ari diring negosyo, ang mga bulutuan, ari diri nga dalagko, prestiyoso nga universidad kag kolehiyo, ari diring mga malls, ari diring mga lugar sang kalingawan nga bantog kag kilala, ari diring mga ospital nga moderno. In short, siling ko, ang Bacolod ya, kuan siya hub, kuan siya mo ng kumbaga melting pot sang Negros Occidental. Di sa 4th District da, siling ko, may isa dirayo ka congressman nga ti maayo, magabalik congressman, kuan man nimo, bilang congressman undefeated. Siling kuha ni siya sa political pedigree nga pagkabunag sa iya yating pamilya maara sa politika. Parehas mamalagay Congreg. Si Congreg, why man niya political pedigree. Tingga sa taya, why man niya sa politika sang una. Ang tatay niya, hindi man politiko. Pero siling ko, he was chosen to lead the many. Kung baga, sa mga Israelites, balado si Moises, yaging pili para nga mag-lead tabok. Although nga si Moises, waya katabok mo sa sulod sa promise land, pagkatabok siya sa Red Sea. No? Amo man si Congressman Jeffrey Ferrer, alin sa barangay kapitan mo, I suppose, tapos nagkonsihal, nagmayor, nagcongressman, nag-vice governor. Sige, mayong ugtoda sa imo, vice governor, kag soon to be, magabalik pagka-kongresista sa iya distrito, palangga na siya sa mga pungluyo. Dagay nga, hindi maka-istorya kabisan diin. Nang kwan bala, hindi na kinanglan pang mag-formal ka bala. Formal in the sense nga dapat ang inyo istorya bala. Kwan gig. Nang balang pili-pilion lang hambal. Inayang makapanaog ka sa kalye. Down to earth. Tapos kung may tempo na nga bugoy-bugoy balaya, makabinggol siya sa mga common tao. Amo na, si Congressman Greg, lantua bala, kung maglibot, amo man na, hindi tama ka formal bala nga, dapat maghambal ka, dinumerogig. Amo na sa politika, dapat ang tao hindi matahap sa imo. Inabalang why bala sang barrier, kay kung matahap ang tao, there must be something wrong. Kaya dapat ikaw yung amay nila mo. Diba? Dapat, daw parehas bala kay Ramon Magsaysay, the man for the masses. Tiyan mo man si gobernador, why pa na gobernador, abansin na natin. Vice Governor Jeffrey Ferrer. Congressman Greg, suliton ko, politika o kung wala politika, gapadayon ang programa. Dira sa may barangay Mansilingan,
bati-bati ko may negosyante da nga magadalagan barangay kapitan bawo ti sadya gini makaagi ni dang barangay Mansilingan ang pinakadako nga barangay diri sa Negros, if not Bugos nga Visayas, pinakadako in terms of butanti kag budget ang barangay Mansilingan sang nagligad nga mga tuig barangay Villamonte. O galing ang barangay Villamonte bangod sa mga migration bala inablang nag-migrate to sa iban nga gin-relocate. I mean because of relocation nagjutay na. Kag diriya sa Villamonte why ka na sang hindi na ka makapa-expand kay puno na diri mo ari diri ang balokang seat of power gani government center ara sa barangay Villamonte. Ang Mansilingan lapat pala kadutaan, so therefore maki-expand pati ang barangay Mansilingan pinakadako nga barangay diri sa syudad sa Bacolod. Parehas sini sa kay Juben Pimentel. Ambot na ning tindog niya sang tsatsa, supporter man ni Congressman Greg Casataya, ginainganyo ni sa sang una nga mag-upod to sa partido pero tanda gid matyagan ko daw may banawan man sige madaog na si Kong Greg daw gid Juben Pimentel supporter ni Congressman Greg West ni Canman manager sang Anli Finance ba way pa kita dito ka pamasyar ba das basi before the end of the month Anli Finance Juben Pimentel sige karon ari balik kita kay Congressman Greg Casataya amo ni siling ko ang programa gapadayon Mansilingan gali kaya ginambal ko si Congressman Greg kaya taga barangay Mansilingan si Congressman Greg di may madalagan dira isa ka negosyante hindi lamang negosyante per se kundi negosyante nga maluluyon nagabulig sa pumuluyo sa pandemic hindi man siya politiko pero pila ka libo kagatos ka bagsang bugas sako gali ging hatag niya way pili ti ko mo ni magdalagan kapitan da sa barangay Mansilingan singko alyak gining tanan pahigad gining tanan kay nga ti may kwarta maayo pang personalidad tungod kay nagabulig maayo batasan maluluyon way ga pangabuhi sa politika hindi bala Sir Juben amo na ni migo ko gid ni sige pa ning iyang coach sa may bata ni sa mayo magampang basketball ang waay niya tuman nga damgo kay ti isang una gusto gid ni migo ko Juben Pimentel mabasketball tani mo galing ti may height requirement iluyag tani magdunk di galing kay ti hindi ka kadunk ako gayon di makukadunk ang height ko 5'10" di ang iyayang bato gingatag niya sa bata niya ikaw na lang niya dawat sang bato do si Darnabla ting bata niya mayo maghampang tising kung magdako-dako na pwede ka na mapaentrada sa liga ni Congressman Greg kay kada tuig si Congressman Greg nagapaligay mo basketball hindi ni siya legislator lang kundi sports enthusiast ni si Congressman Greg siya na diyang nagapromote sang sports sa Bacolod City mayo ti bata ni Juben migo ko namin ni siguro nano ganin ipaintrada ay kuan ko da nang kamusta nang ko da sa imo esposa ang esposa mo nga mayo magkanta Sir Juben si Angel amo ning Angel sang iya life kung may Angel Aquino may Angel Pimentel Villamor Pimentel. Amo na yung maayong angel. May iba niya Fullen. Hindi niya maayong angel. May iba niya anghel walang pakpak. Yeah. Sige. Wala kita panahon. Suliton ko ginatamyaw ko dira si Leo Bintinganan, Executive Assistant sang NGC. Mayong ugtoda sa kay Mark Abancio sang Barangay 22. Magapapili kapitan dira. Mayong ugtuman dira sa kay Diyos Dado Mayo, Barangay 20. Mayong ugto da sa kay Tuto
Ed Espinosa sang barangay 16 ginaduso sa mga pumuluyo nga magdalagan kagawad ti mayong ugtod na si mo. Si gamay ka series ay basi malipat ko taga barangay 16 man. Ti gauring-huring man nga madlagan sa kuno kapitan. Tud na. Ti sige. Yung mga amigo na. Ti nagbulig man na sang nagligat ng eleksyon. Ti mayong ugto man dira sa kay Irene Araneta. Amuning Araneta yung apigado. Pero bugana sa serbisyo. Irene Araneta sa barangay Mansilingan, magapapili man kagawad dira mo. Ako nagarekomendar gi ko na sa mga maayo nga mga tao. Di sige, ang akon bata, di nyo pagkalimtan, SK Chairman Shane Solidom sa barangay Villamonte. Dason nga mga sinimana, magabukas ng learning center da sa barangay Villamonte. First time sa history di sa Bacolod nga may SK Chairman nga nag-put up sang learning center da sa may barangay Villamonte. Ay mayong nga ugtuman da sa amon kapitan da si kay Romel Flores, okay? Kay Jerry Tingson sang barangay Estepania. Okay, why na kita panahon sa mga taga Maranata da, mga churchmate nga munda, mayong ugto da labi na gid sa kay Pons, Bio. Okay, why na kita panahon kabay pang aton programa, i-like ninyo kag i-share. Keep safe, tigbatas, God bless ha. I-share ninyo kag i-like. Agud madamo pa sa makabati. Ining inyo tigbatas nagabilin sa mensahe tuon kita kot-kot sang aton buho kag hindi kita palihog magluog sang buho sang iban kay base alimango ang aton malugan. Ining inyo tigbatas in action, tigbatas Marlon Solidom, no retreat, no surrender. Nagapamati kamo diri sa Aksyon Radio, una sa balita, una sa aksyon. God bless Bacolod, madamo nga salamat.